Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magpalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-14 ng petsa sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Liwat kitang mag-ainop na sa sining udto samtang nagaro chibog ng halos kalabanan kagang iban sinig preparar na sang palanyagahon mga kaaksyon. Welcome diri sa ato sining pagpangalagad subo-subo man tong balita sa banwa sang San Enrique ho. Luwas nga San Enrique sa Pontevedra, luwas nga inagyan pa sang bagyo, puwerte pa, ni nakainom ning driver ni sang truck nga natumba sa balay gid mismo sang mga biktima. Duha gid ning patay mga kaaksyon, no? Kagang driver sang truck ngayon ari pa sa ospital. Aton hibaloon na karon mga kaaksyon ang latest nga investigation sang mga kapulisan sa banwa sang Pontevedra. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Karon nga aga, wala lang madugay si Mayor Bing Lunardia nagpagwaman sang executive order nga angot sa level 3 Balanaton diri sa syudad sang Bacolod. Ambot kung may ginligwat sa executive order sang alkalde, aton hibaloon man na karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, alert level 3 ta mga kaaksyon. Sugod subong hasta sa January 31. Lawig-lawig ba? Sige, sa mga kaaksyon ta, sa mga yara sa kabarangayan, sa mga kapurukan, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kamusta iya kamo dira mga kaaksyon? Daw taas-taas gid ang kaso kahapon sa Bacolod kag Negros Occidental. Ambot kun subong adlaw kun kamusta. Ato na karon dugay-dugay hibaloon kag sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginapangamustatang mga kauturan ta, mga tagpalamati naton sa area sang probinsya sang Guimaras. Kamusta kamo dira mga kaaksyon kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining waragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon nga udto mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon web aksyon na idanaboso sa syudad sang Bago ho nagdagsa ang nagpabakuna o kung makapabakuna ay pertino daw ka budlay to sang sitwasyon mga nagpabakuna sa syudad sang Bago wala naganubo sa 1,000 or sobra pa kada adlaw mga kaaksyon. Ay nagdagsa sila. Anong natabo sini? Aton hibaloon karon sa report ni Aksyon Ida Naboso samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Art Tayhupon Mayor Bing Lunardia
nagpagwa na sang Executive Order number 2 angot sa implementasyon sang alert level 3 sa siyudad sang Bacolod. Sa balita naman sa BCPO, pagkilala sa mga persona kag motibo sa pagpatay kay Aki Quadra, criminal gang nagapabilin sa gyapon blanco ang kapulisan. Pagtipon sang informasyon kag ebidensya nagapadayon. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, maki-update karon sining mag-iloy nga patay sa aksidente sa Banwa sang Pontevedra. Driver sang trako, critical man mga kaaksyon. Kag sa Banwa sang La Castellana, tiyoho ginlutang ang hinablos pilason. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, Shipping Lines, nagpangabay sa Emergency Operations Center, kag kay Bacolod City Mayor Evilio Lunadia nga dulaon ang pag-require sang negative RT-PCR tests or swab test result. Kag sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti, binimay kang tanan sa witness sa shooting incident. Nadula na sa area sang Cadiz, rason nga wala pa sa gyapon mapasaka ang kaso batok sa suspect. Kag sa una naman nga distrito sa Banwaya sang Calatrava, liwat nga ginbuksan ang COVID facility sa Banwa sang Calatrava matapos may 16 ka individual nagpositibo sa COVID-19. Dalona karon dugay-dugay ni Aksyon Nelson Patinio. Samtang balita naman sa Banwa sang Ibi Magalona, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, unvaccinated kag not fully vaccinated dapat makabaton sang bulig halin sa gobyerno suno sa MWD Ibi Magalona, no, or sa Municipal Social Welfare and Development. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon mas lipot nga COVID-19 quarantine ginaprobahan sang National IETF. Ambot kung pila ni ka days ang quarantine sini sang mga positibo sa COVID-19. Kag Philippine Airlines so kung paal magapatuman sang no vaccine, no ride policy. Kag kalitan sang bagyo Odette sa agrikultura sa Pilipinas nagdangat na sa 12.7 billion pesos. Kag peak sang COVID-19 sa NCR posible nag-umpisa na suno sa Okta Research. Kag 1,100 ka mga health workers sang Philippine General Hospital nagpositibo sa COVID-19 sa sulod lamang sang 2 ka semana. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining program sa Aksyon BBB by Aksyon Radio Facebook page kag ipadalang inyo sining mga mensahe kay tirahon tana karon dugay mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha kay matagtanay resulta sa aton sining unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, January 14, 2022, 17 kag 4, liwat 17 and 4.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home. Ayos! Sige, manamyaw tanay. May lang nga pamati sa kay Rofi Libran, Atia Kim Eriman, and Justin Libran. Ay, perti. Sige, kag kay Barrio Garay, kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, no? Nolito G.R. Cases, kay Lizel Zacare, Richel Bonilla, Wenna, kay Wenna. Ay, perti sa Wenna ba? BC Cabaylo Fentes, thank you Gid. Bobby Barba, sa kay Dundin Cabo, April Banaag, J-Lord Siando Humaway, kay Humalumina, Junjun Diamante, Rosie Marie Pabuaya, Iprek Mandioya, sa kay Edith Panta, no? Kay Bibi Gregorio Yolo, and Jolly Militado Patrimonio, no? And sa kay Franz Artor, salamat Gid, Franz Artor. And Wilma Stewarts, may lang pamati, Wilma. And Novi Magapan, sa kay Arnel Po Disamparado, sa kay John Biantin, John Biantin, Arnel Kasipong, Kalipong Arnel, ay porti si Arnel Kalipong ba? Sige thank you Gid, salamat Gid, no? Dali lang, no? Kay mangita tayo isang white ambasante, kay Pilton Lipora, kay Rene Kasadang o Kasaklang, no? Rene Kasaklang, Emma Yanson, Edwin Pinida, no? John Biatin, thank you Gid, thank you Gid John, no? Kay Arnel Kalipong, mayong udto lang Jerry Tamis, may lang pamati, Iboy Sarabia, salamat Gid. From La Castillana, Galuto Panyaga, sige Iboy, salamat Gid, humaluminara naman Si Rosemary Pabuaya, J-Lord Siando Humaway, no? Dira sa Barangay Burgos, Pontevedra, no? Rofi Libran, monitor from Bago City. Si Lorna Diligencia from Cadiz, salamat Gid. Bibi Gregorio Yolo from Poblacion DSB, salamat Gid. Thank you Gid sa 50 stars ni Jinky Dialagdon, may lang pamati, no? And Franz Artor, nagin-check maning mensahe mo Franz Artor. Sa kay Georgia Gargasiran, may lang pamati, timing Gid pag-open ko Facebook kay BBB Dayon. Ay, birthday si Madam Georgia. Ayos, thank you Gid. Dari pa sa iba, no? Sa kay Jinky de Lagdonara naman. Novi Magapan, Mike John Samoldi Seba, may lang pamati, happy birthday kay Toto Nino Seba, no? Dari sa Moises Padilla. Pilton Lipora sa Proxabis, Barangay Villamonte, salamat Gid, no? Thank you Gid. Sa kay Merlin de la Serna, from Lopisaina, Morsia, salamat Gid Merlin de la Serna. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon Standby, mahatagtanay pilang ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Cantong kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 12:04 nagaton oras diri sa aton sining nga pangalagad. By Aksyon na Radio BBB, karon dugay-dugay kay mangin kaupod ta si former senator kag representative sang Taguig Pateros, Alan Peter Cayetano, diri sa aton sining nga pangalagad mga kaaksyon. Sa Amerika ho, nagkakaimti ng mga baligyaan to, meaning why na sang sulod pang display, gakaubusan na ang pila ka mga supermarkets dito sa Amerika bangod sang Omicron variant niyo sang COVID-19. Nagkaubusan ng supply, no, sang mga baligya dito sa pila ka mga supermarkets sa Amerika, sa United States of America. Munang pinaka-latest ka report dito, ay Pertino, grabe. Hindi mo mabangbang ang sitwasyon. Bugos gini nga kalibutan yan at only sa Pilipinas, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Daligid lang sa report ni Aksyon na Eden Abuso, life extension na vitamin or life extension na coffee. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliot. So sa patrol, ini may kangtaran sa shipping lines nagpangabay sa Emergency Operation Center kag kay Bacolod City Mayor Villoro na diyang kung pwede dulaon ang pag-require sang negative RT-PCR swab test result. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol Aksyon Eden. Action Right, ginahulat pa ni Wisdom Operator Frank Carbon ang sabat sang Bacolod Emergency Operations Center. Kag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang sila sila nga pangabay nga hindi na pag-i-require sa mga pasahero ang negative RT-PCR swab test result. Agad nga mas hapos nga makatabok-tabok sa duha ka isla. Sunod kay Carbon, sini nga hapon na tara na magasapol ang mga opisyal sa syudad kag posible siniman nga hapon madesisyonan kung pahanugutan ng ila pangabay agad makapreparar sila sa pagbalik sa ila biyahe sa Enero 16. Dugang pa ni Carbon, ilagin rason na... Okay, sa Domingo sila mabalik na, no? Okay, yung tandaan, Max Rex, pag alert level 3 ang Iloilo, gin-require ang RT-PCR. Tungkol wala pa sa hero, gin-pastop na ang biyahe from January 10 to January 15 until tomorrow. Mabalaan ako ng Rex, yung pasugtan sila nga pagka January 16, mabalik sila biyahe. Kaya sa rason ni Sir Frank, wala naman gisang protektahan. Dala kasi ang syudad sa Iloilo, kung Bacolod City, puro na alert level 3. Oh. Unlike kaya nagligad na alert level 3 ng Iloilo, alert level 2 ang Bacolod, nag-require RT-PCR, kasi nubo-nubo yung level. Tamo, kung COVID-19 ang pagambalan, subong fighting pala Rio naman lang, pwede man lang gurong COVID-19 vaccination card na malang ko bala. Kung pwede. Ihambal nga, kung ma-aprobahan, diri sa syudad sa Bacolod ni Mayor Bing, amo naman ang ilabi nila, amo naman ang irason man nila, dito naman kay Mayor Jerry Treñas, pati okay na syudad sa Bacolod, sabay pa nga okay naman diri sa Iloilo, kaya para makabalik sila biyahe as in rec, kag ang mga na-stranded man yung mga pasahero. Ambot kay subong nga nagpagwasang EO si Mayor Bingo, ambot tanong kaundan sang EO ya sini sa implementasyon sang alert level 3 nga umpisa subong adlaw. Kalaban ang mga restrictions duro sa Rex, no? Pero amo pa itong ginahulak sila ni Sir Frank Carbon, yung bisan pa may EO kay nagpalaga sila pangabay. Pati pa lang po nung matagaan sila sa sansa nga dulaon ang pag-require kay pag-abot nila sa Iloilo, ambot kon may checking pa na dito? Amo na action right ang balya unahon dinanay ang sa Bacolod niya kung ma-approve na dire istoryahon man to nila si Mayor Treñas na ari nag-okay ng Bacolod na okay na daw sila na lang wala mag-bridge action right nga okay ang requirements, kag uniform ang requirements ng duha ka city. Kay kung diri sa province ang Negros Occidental kag sa province of Iloilo ko agi kag Mangas, wala man to yan nag-require. Eh amo na bali Sir Frank kani uniform na lang bala ang travel para hindi pa mabudlayan ang pasahero at the same time sige man ang sila sa negosyo. Hindi lang ruro kay kung sa city kaga pauli layo naman magdumanggas ka to Iloilo mo. Oo, abo to balya ang punto niya nga wala naman gid sa angay gid mo protektahan bala protektahan niya
tungod nga nubo ang level sang isa, ti ma-require dili kay subong tupong na mo pareho na alert level 3 ng duwati, pwede na lang na ibalik naman require ang valid ID pag ang fully vaccination card sa mga pasahero. Pamatiyan natin, si Visa Operator Frank Carbon. Amo na, because both cities, Iloilo Bacolod are on the alert level 3, pareho ng level 3 ta. So in short, why kinaproteksyonan like last time sila yung Iloilo 3 kita to, so we have to protect na ma-maintain ang aton nga 3 nga hindi na pa sa iluhon ang ilang nga mga kwan, no? Positive cases. Now, the pareho kita, so the whole 2 cities, so we don't have to protect. Plus, ang aton duha ka probinsya, mga gari-gari kwan. Oo. Balo, ang Aksyon Rekta, sining hapon or buwas early morning pa, kung may biyahe na liwak ang packrap pag-abot Sa Domingo, nino? Sa Domingo? Yes, Aksyon Rek. Depende. Para buwas guro mabala nila kung ano, gidman ang palayag sang syudad, kung panugutan ang request ang pila ka mga pinuno sang shipping lines diri sa Bacolod kung ma-resume lang biyahe sang atos nga mga fast craft action na din. Correct, Aksyon Rek. Sila mo, man actually, sa mga nagapamangkot, yung mga na-stranded man, diri sa syudad sa Bacolod, kaya hindi magastos ng 4 billion pesos para sa negative RT-PCR. Oo, pila nga daan magpa-swab ka? RT-PCR test ka, pila ni? Do mga 3, 8 to 4,000, Aksyon Rek. Ay, abang. Magwa ang resulta after 2 days. Tino, may nag-message gani di sa aton sining Facebook page nga kung pwede dulao na lang requirements na kay tuod man isa ka kamahal katama, no? Kamahal yun dito sa mayo tani ko libre na kay. Oo, okay lang kung libre kay ti bisan na no panang asulsuganay da. Suwabay da, okay lang. Basta makalarga ka pero ti tumabog ang imo sining kwarta pa do kadako gid na katama ya. Mo nang budlay kita sa Bulgaria ba si bala na niya man nga sulsugan ay nitong ilong ni basta nga mo yung bulsa nila yung Oo, kay ti bakal pa man nila to sang kinanglanon nila mo ti galing kay ba requirements gid na, no? Gani. Sige lang nga kay basi mo pangitaan na to sa direct nila pamagi man. Mr. Frank Carbon, nga kabalo naman ko taka kung pasunta na sila ka-comply na iya ang mapabilin ang minimum health and safety protocol. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon idinabot sa mga ka-aksyon din ka man sa Pinas na putuntas ang amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unad sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na idinabuso balita sa patrol. Mga ka-aksyon life extension super fiber anay kita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon mapabakulod City Government Center kita. Ini may kang tanan sa IO ni Mayor Bing Lunardia Blahong nga ginpagwa siningaga IO number 2 angot sa implementasyon sang alert level 3 sa syudad sang Bacolod. Ambot kung may kinalain o kung wala
Ibaloon ta ang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Finally, Action Rex ang ginaulat sa tanan nga iyon ni Mayor Bing Ladia before noon time nagilman kag na-post nagilman sa Public Information Office sa Bacolod City. Sa diyan, amo ni siya ang makaklaro sa mga gina-question, especially sa mga travelers nga gusto magkadto dito sa may Isla Sampanay, sa Iloilo, curfew implementation kag iban pa nga mga salient feature sa sining EO number 2 nga ginpagwa ni Mayor Bing kadungan man sa pagumpisa sa alert level status implementation na ginpatuman sa NIETF diri sa Bacolod umpisa karon nga adlaw Biyernes Enero 14. Now, ari attention sa mga nagapamangkot kapin pagid unahon ko sa mga luyag mag-inom-inom ang ginpagwa na iyo sa alkalde karon nga adlaw. Actually, why gid man sa gidligwat Action Rex kay ang pag-inom sa public places ngay nabalang ginaalaw nga mga negosyo although may curfew pero ginaalaw ni sila to operate from 12 noon sa udto hasta alas 10 sa gabi. Same gihapon, galing akong magbakal ka, hindi ka bakal agad. Dapat hulaton mo gid mag-12, magbakal ka sa mga drinks mo da. Correct. Amo na siya ang tandaan. Dawag yung magpagligwat siya. Now, ang advice lang diri nga tikinanglan health protocol sundon. Now, Likod, kinanglan, drink moderately. drink moderately. Hindi galing magkanto ka sa milimnan. Subong na butang yun na mo. Pay as you order. Nan, amo na importante mo. Amo Bali na. yung bulakwiton mo lang bala. Pero anong nabutang sa iyo da? Ang sa iyo, pwede sila ka-operate Action Rex. Ayas ang liquor ban, ayas ang pagligwat sila. Sige gyapon, pwede ka-operate gyapon ang mga negosyante sa mga ilimnana, sa mga gina-authorize kag gina-allow nga mga mag-operate. Di pwede na gyapon na, GNG, pwede na. Kung gusto nyo. Basta ano to, hasta ano oras, last Jess? Alas 10 ang gabi. Alas 10 ang gabi. Wala utang, sumuwas lang. Wala utang na. Dasol, curfew. Sa mga nagapamangkot, ang curfew maintain 11 p.m. until 4 a.m. Same man gyapon ang Solex. Why pagmaguna? Now, ang isa pagid amo ning intrazonal nga pagbiyahe. No, gusto mo pagtabok Iloilo, Bacolod, kamo lang ginaulat sa Coast Guard. Ang kuwapagid, ang Bacolod lang, Negros naman ni galing ang Oriental side eh. O sige, sa pagtabok sa Iloilo? Allowed. Pwede. Ang problema, ang order sa Bacolod remains nga dapat mag-travel ka pasulod may ara gid sang RT-PCR test result negative ina sa Action Rex result. Tiyan mo na siyang Pero kung magpagwaya sa Bacolod, okay lang, wala requirements. wala na. Kaya depende naman na sa Iloilo to kung ano pagsulod mo to kay budlay man ang alin ka diri pag abot mo sa Iloilo hindi ka to katabok. Galing ti, wala biyahe, fast crop. Ito yung fast craft kung bangod sa kamahal sa RT-PCR test ng taon di magbiyahe mo. Laban. Kung mamapiti ka sa fast craft, butang tapang pinakamahal 500. 500 plus bla mo. Barato na galing 500 dito. Ang RT-PCR karon can you imagine balaga 3,000 plus? ito yung baril na nagsakay kay Mero Panoya. Pagkanto ka lang si Lilo to. Dambot i-check ko lang ni kay Sir Plan kung wala madayon itong ila plano nga ma-operate sila by Monday. Pero nag-appeal sila kuno sa kay Mayor nga why lang sang RT-PCR swab test result bla negative nang gina-require ni Blabla? I-check ko na siya kung bato ng communication na request nila kung anong sabat rin ni Mayor kay ang actually kung basahon mong iyo sa alkalde doon sunod yung malang sunrex ang mando nga papanawag sa nasyonal. Ma-resume sila actually biyahe 16 mo. Monday? Hindi, Sunday man to Sunday? action din. Sunday gani o Sunday? Api ko gani.
ano kay Sildo, binagsulod na, bigkukuntit siya. 14, gali palang sumuno. Oo. Kalig kay Sildo, ara na. Oo. Kasi ganyan yung sawa ko may silito, ara na, ara na. Matik. Kasi nalbinis tupad ko diya, mo siya ako, no, check man. Tiara na, may heart na galing si Aksyon Alvin, sa kay may Aksyon Miles sa Gimpost. Amo mo lang na actually Aksyon Rex, ay may... Pero the rest nila, way lang sa pagligwat, ah. Wala na, muna na. Daw mo manggiyapon, although ati sa taon lang na siguro, ah. Amo na gani ang appeal sa IETF local chairman nga si Vice Mayor Sid Pamilyaran. Sila nga kumong same man lang gyapon ang mga protocol kag ginpatuman na regulation. Nag-appeal ko, palihog lang sa mga kapin pa sa ilinan. Ang ginbawa lang election like sa muli lang pagkadto mo panumbalay mo na mabisan tingod balay mo da. Ginada ko na subong hindi na ginaprohibit na na magkalagay ka panumbalay magkadto kung hindi ka mo nag-star sa isa ka household ang pagtipon-tipon. Gani man. Kung gatipon, distansya lang. Siling mo, distansya, amigo. Isa ka kilometro lang ang distansya. Di pero distansya lang. Normal man lang na sa mga kaingod mo na nga balay nga magro-istorya ka mo, pero distansya lang, ah. Tao magani, ginabal mo lang yun, tupad balay ko Pero ito pa sa piyakbong yun, gani. Tupad balay. Tinawag iti amo malang na, kag siling ni Vice Mayor Sid Pamilyaran, ang nami lang sumong kay ang real time Aksyon Rex, kundi nagigagad law to, double digit siya, pero mga 79 tong nagdataas kito. Sumong nadlaw, gulod yung tayo ditay ko less than 50 ambal niya. Galing. Di siling nga Kabay pa magpadayon lang na. Magpadayon ko tani mas maayo pag ini kaya para at least bisan na level 3 status na to may tendency na malubog kita by February 100 pila to kapon ng Negros Occidental ya ti kabayuntang nubo-nubo man subong adlaw, ah. gani kagang bago sitio mong tapya puno damo sila kay Linutok man to kay nato sa ila tong vaccination area to. sa Coliseum. Protekta mo tao to. Kung nakikinulbahan sila, kung mong mandong dahil sa presidente, panlista ko, luhay ka magkunan sa barangay. Tapos, hindi kayo magpasakyan. Halimbawa, kung bas lang sa lugar mo itong biyahe, pagsakay mo na. Yan man. Okay lang dun sa bukid-bukid ka, sakay ka tricycle, sakay ka motor, okay lang na. Pero kung magpa-downtown ka na, magpa-syudad ka, mo ginang problema kung pagitaan ka, ID card na, or vaccination card. Pero pwede ka malang yapon kalakap kung gusto mo ginpo. Tilayo, Hindi mo na yung ginabawal. Anyway, Dario, ang panugyan lang, kag-reminder, ang appeal rin ni Vice Mayor Sid Pamilyaran sa mga pagkulunod na siling nga hindi kin maghatag kumpiyansa. Parang at least, after sa siling pag-elevate sa Bacolod into alert level status number 3 karon nga daw, hopefully magkabawi kita kag magnubo ang aton quarantine status by February. Yari ang chairman. May ginpagwa si Nograles subong adlaw, January 14, ang Negros Occidental alert level 3. Posible na sunrise kay gin-recommend na sa DOH Region 6 mo. Kaya nagtaas man gulkada. From January 16 to 21 sila, Negros Occidental. Ati sa Domingo sila yung maumpisa. Oo. Ang importante, di kayo pa uway man Ang yan. kagaw pa'y gadlang anay, ah. Ang ano? Ang kagaw. Sa 16 pata masugod, eh. Ati sige. Kagaw, relax. Ayo. Sadya. Ang palayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran. The mayor is compliant with the national guidelines or EO 155, no? In fact, tapos na gani Action Art, only that nga ang included sa EO yan na ginatag na sa National IATF or the LGU to decide ang curfew. So, our curfew will remain from 11 to 4. And that liquor, the selling and consumption of liquor is still allowed in authorized public places between 12 noon to 10 p.m. So, okay mo na siya kaya ang imo curfew will start at 11. So, by 20 or ako ang kananda. But ang akon
advise Action Art na while drinking in public places, social distancing. Presence of mind, hindi kita malipat. Kung kaya ako narito sa influence of liquor, kalipat kita sa what is right or wrong. Halong di kita. Amo man lang yung aton weapon or armas ba lang na hindi tamlatnan. Ang kay Mayor man di intention na hindi siya gustong wadhalog na tao. Hindi siya gustong ang negosyo mag-collapse liwat, no? So, dali na cooperation sa tanan Action Art. At sa iya na i-order kung basahon mo anytime Action Art kung may mga pwede maamindar or pwede siya kadugan kung nakitaan nga may mga pagsaka sa aton kaso. Ang Action Rex ang parayag ni Vice Mayor Elcida Pamilyaran. More of this karon ang mga update development gikan sa iyo si Bandayan sa Action Report sa afternoon edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at hupon mga ka-action din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Negros Occidental. Alert Level 3, effective January 16 to 31 man mga kaaksyon. Depende pa na karon kung magkahatag ay bag-o lang niyo nga nagsulod nga information gikan sa press briefing sang National IETF mga kakson. No? Sige, pwede ba lang maghubi na may dali? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Then, maki-update ta sa Banwasang Pontevedra, ini may kang tanan sa Mag-Iloy Blaho, baw na tumbahan sang trakto, nga kargado sang tubo, patay ini ang Mag-Iloy. Samtang truck driver man ho, critical man kondisyon niya sa ospitalo. Kag sa La Castellana, tiyo ginlutang ang hinablos, pilason man. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Action Rex bao nag-apas gini ang Iloy saya sining anak sining Account kuning. pinasang kagahon dira sa may Purok Morabita, Barangay Antipolo, Banwasang Pontevedra. Sa din suno diri sa kay Police Corporal Genesis Binyas, Traffic Investigator sang Pontevedra PNP sang ulo adlaw na siguro mga alas 10 Action Rex na patay maining si Ermi Cordero kag on the spot tuya mo hangya sining atong si JR kainas ang aga pagkakuha didto sa pagkapilpil sining kuanin tatlo ini balay tubo kag truck ang nagpilpil sini sa ila matapos nga magdiretso ini sa dalan. Ang driver Action Rex nga kilala naman diri sa kay Salgado
Henry Salgado, critical mani ang iya sining sitwasyon kay igo mani action rec sa iya sining baga. Taga din Sining, ganon ni si Henry Salgado ni? Kundi ko magsara to kay na daw Binalbagan? Binalbagan action rec, I'm Oo. sorry. Nako daw dira to Hindi siya nagkuha sang karga yan nga tubuman ra man na sa area? Aw sa bukid-bukid to action rec sa sinaman nga area. Grabe. Nagkuha siya. So, ginbalikan naton pamangkot liwat si Binyas sa investigation nila. Ang natabo gid sini ang bata sang ni Salgado nga nagaedad sang 8 ka tuig kundi may upod ni siya nga daw kuha na manugtigyang niya ni kag para maistoryahon ng magbiyahe nag-ako ang bata action rex ngang amay sini nakainom gid man antes sila magbiyahe kay nasang kagahon. Naka-shotting gid man ti walo ka Bata tuig. yun yung 8 ka tuig ni? Bata yun action rex nga daw hulo helper niya oo ti 8 ka tuig do hindi gid niya magbutig action rex ha. Oo ti pero i-check pa gid ni nila sa doktor kung ano natimaw nila galiting bata nagambal sa tatay nakainom antes pa naman nagbiyahe. Sa ila sini nga paglantaw dito wala sang mechanical error sa ila pagtan-aw direction rex kag why man sang human error ang paglantaw gid nila kundi nagdulhog lagid ini nga nagdiretso ang salakyan nga wala posible matalupangdan ni driver nga likuon gali ang lugar. Medyo likuon gali ni action rex kag dumiretso ini siya. So, ang human error nga gurong na namin di nga wala don't know kung paano na istikar kasi na tiyungan, natulugan, dulo mang reaction rex mo. Kag medyo dulhugon gid manigali ang nasambit nga lugar. So, sa pagkakaron, way pagid man to nakabot ang tagiya sang truck nga ti taga diri sa syudad sa Bacolod ining tag-iya ginahulat-hulat pa nila pero ang pamilya sining mag-iloy nga nagkalamatay ti ginauna pa nila sining matinion ang paghikupar sang mga bangkay. Asto sa mga arigluhanay o kon pasakaay sang kaso, hindi pa mapalayag ni Binyas kay subong ara pa sa status nga nagaplastar panghalos tanan-tanan sa nasambit iyang aksidente, action rex. Ano? So, ang driver, kung makagwa sa hospital, kung anong sitwasyon niya, so, magarikta gini siya anay sa police station. Kay kuwaan man ni siya sang iya sinig kawagalingon nga affidavit action rex nahanungod sa nasambit iya nga tabo. Gin-check naman kung overload ang karga sining salakyan kay 40 tons inimo. Sa kung ikuan mo siya 10-wheeler trucks action rex based aton sining nga mga ginpamangkot nga inang may mga tubo, may mga trucks action rex nga naganegosyo. Ang 40 tons, kung itandi mo siya sa 10-wheeler trucks, medyo overload giman siya action rex. So no, sa mga may ideya, siya dapat mga ara lang sa mga 30 or 28 or pinakataas sabi 32 ka tons ang karga sa mga 10-wheeler trucks action rex. Pero nagadepende gihapon suno sila kung ano ang sitwasyon sang dalan. Kung patag lang gid katama ti ang 40 tons wala kuno problema. Pero aring investigation action rex ang ni Binyas liwat angot sinikag pag-confirm niya sa aton nga napatay gid ining nasambit nga iloy action rex. Mga napilpilan, sir. Ano gini sir ang iyang aging kamatsyan di sir do lubhagi ng igo sir. Sir, so napapilpil sila sir ang salakyan o kung ang malay na sir. Grabe, no? Ang driver sir, kumusta ya sir?
Ito lang kasi ni Bulig ang mag-asya. Oh, okay. So, lumpat ang sitwasyon niya. Mamangkot lang ako gamay. Ang bata, sining driver, nakapanugid ko, nakainom or wala niya may sir sa inyo? Ito mo sa una, So prior dili isang nagyay sila kagabi ang amay naka-shot sa ang bata naka-istorya kung paano ginatabo ang aksidente sir. Okay, so why siya mano yan sir, okay lang sa subo? Oo, naman sila sa dolan kasi. At sa next nga porsyon sa palayag ni Binyas, ang bata galiya nakatulog ini ang niya sining ulo helper. So pagkabugtaw niya, nagsinagabong na action rex ang nasambit iya nga aksidente. Ang ibang nga balita sa Nogpo, dira sa area sa La Castillana, isa iya ka hinablos ang ginluphang sang tiyo subong pilason ginabulong sa ospital nagaluntad ini sa Purok Santol barangay Kamandag sa nasambit nga Banwa. Ining biktima ginkilala sa kay Ronald Obrique, 32 anyos soltero, kag ang tiyo diri nga suspitsado ginkilala sa kay Petrolino Obrique, 61 anyos, nagapuyo ini sa hacienda Hamandri Igtanulong, Barangay Robles, sa Muman nga Banwa. Sa pag-imbestigar diri ni Police Captain Arjan Darrell Migos ang La Castillana PNP COP nga una ining nasambit nga tiyo naglabay sa puloy-an sining biktima o kaning hinablos niya nakaulo inom-inom gali ini. So naglabay man lang siya pero hinangkat siya action rex ang inaway kag ti mayara sang provocation didto hasta nga gindabutan ini siya sang binangon kag ginlagas may lang kay nakadalagan ini kag nagpauli di sa kaugot sang tiyo nagbalik ini pero may bitbit ini siya sang armas luthang kag didto na nga ginluthang niya ini sang pila ka best action rex may lang kay hindi ginman malubha ang mga igos ini. Ang pag-imbestigar pa dugang dinigos diri nga ining hinablos kalawayon kag permi nagahimo iskandalo nagapasaway permi sa ila sining nga pamilya ang tiyo daw masamini nga nagasaway man sa iya siguro do na sobrahan na action rex amo to nga naglabot ini sa punto nga dali lang kay na utod sa aksyon na Brian Morden, balikan ta siya sa Negros Occidental Provincial Police Office mga kaaksyon. Aksyon Brian? Yes, action rex na butong inlupang ini pero nagsungka man ni siya ang armas niya ginapangita di subong kay hinaboy niya to sa tubig o kon sa subak action rex. Why naman sang plano pa ining biktima nga magpasaka pabikaso sa iya sining nga tiyo pero tingulatan pagyahin sa kapulisan na pagwa sinigikan sa ospital. Ano na tabo sir? Ang isang tiyo ni Donald Trump so ang tiyo sa Petrolino break but sa kapatid ko na may tiyohan na hindi ka dito kamandag and upon investigation naman sir ang biktima kay kainom intoxicated liquor and ginsalit sa ang suspetsado. At sunod sa porusyon lang sa palayag ni Nigos angot sini. Masinaga monitor bala si mga action rex ang taga-syudad sang San Carlos kay namin nagluntad nga linukpanay dira sa may Purok Talave Barangay Punaw. May ginkarga to kuno sa ambulance pero sang gincheck tang San Carlos PNP sa IMEX at action rex gusto ta lang sila pabalon nga kuwang pod drill. Sa mix galito. Oo, so simulation exercise. Oo. Sa may kwan lapit sa may mga sulay na action rex nga lapad-lapad So di ka mo magtatugmat kay yalan to sang kapulisan may ginhimo sila nga drill sa nasambit nga lugar. Na nag-coordinate man sila suno kay Madam o kon Police Lieutenant Ruby Orita
sa pila ka mga barangay officials but sigurong mga pumuloyo tiwagit ideya amo to nga nagpinanawag iban sa aton diri kag nagpinamangkot so basi nagamonitor kamuda sa ito drill ato sang kapulisan kag iban pa nga ahensya sang gobyerno Aksyon Wexa. Pakaronan pang ibang nga balita gikan sa Nokpo. Ini sa Aksyon Brian mo na report mga kaksyon din kaman nga bahin sang Pinas labutan ka sa amon sa balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:41 ng aton oras, 12:41 na mga kaaksyon. Daligid lang kay yari na mangin kaupod na ng DZRH Manila, interview with the former Senator and representing Taguig Pateros si Alan Peter Cayetano mga kaaksyon sa interview sang DZRH Manila. Dating 4-term congressman, 2-term senator, dating speaker ng House of Representatives, ngayon naman ay kampiyon ng pinakamaliliit at nangangailangan. Kumustahin nga natin yung kanyang isinusulong na mabigyan ng 10,000 na ayuda ang bawat pamilya para makabangon muli sa gitna ng pandemya. Si dating speaker Alan Peter Cayetano. Speaker, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Angelo, at sa lahat ng ating kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre yung mga OFWs na nakatutok talaga sa social media ng DZRH. Magandang araw po. Uy, mabuti sa inyong pamilya. Wala uling natamaan, ano ha? Awan ng Diyos po. Pero this time around, Angelo, kaliwat kanan yung kaliwat kanan. Pero talagang kailangan science-based approach Di ba? Yung health protocols tapos doble ingat. Anyway, Speaker, pataas ng pataas ngayon yung bilang ng mga positive ng COVID. Ano ha? Sa kabila nito, ang sabi ho ng DILG, hindi na mag-hire ng contact tracer dahil wala ng pondo para sa 2022. Kahit daw ho yung ilang mga na-hire noong 2021, baka matanggal din. Ang sabi naman ng DOH, hindi na kasi priority ngayon ang contact tracing. Dumami man daw ang lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3, sabi daw ho ng mga negosyante, wag namang mag-lockdown. So, ano yung hakbang na pwede natin gawin ngayon? Ayaw nating mag-contact tracing, gusto nating magbukas ang negosyo. Saan tayo lulugar? Speaker. Well, Angelo, many people know you as Mr. Agham, di ba? So yung sinasabing science-based approach, di ba? Walang konflikto dun sa Bible na nagsasabing kung anong itatanim mo, yun din ang aanihin mo, di ba? Correct. So ang problema, I'll be very honest, ang problema yung reactionary approach, yung mindset ng gobyerno na, sige, tignan natin kung anong itapon sa atin ng COVID, tapos mag-react tayo. So nung December, November, October, sa budget hearing ng Senate, wala daw pang contract tracing kasi wala na daw COVID sa 2022. Tapos nagtuturuan sila ng nung ginawa daw yung budget kasi, which was March, April, May last year, ang assumption, baka wala ng COVID ng 2022. And then sa contact tracing app, nagtuturuan ang DOH, ang DICT, at saka ang DILG, no? So, first na proposal ko talaga, kailangan yung mindset natin, leadership. Hindi tayo pwedeng habol tayo ng habol dito sa ano na to sa COVID-19, di ba? Kasi ano siya every time na tingin mong talo na, kumikot ka ng December, yung iba hindi na sumusunod sa health protocols, tabi-tabi na kumain at normal na, no? Pero nakita natin sa Europe at sa US noon, rumaragasa talaga, whether that's Omicron or anything else. So the good news is may pera, 5 trillion pesos ang pera. 5 trillion pesos. And kung titignan mo yung mga ayuda, no? Kasama na dito yung 4Ps, kasama na dito yung sa PhilHealth, that's around 500 billion pesos. Si President Ramos noon, he instituted a mandatory savings. If you do that now, at 4% mandatory savings, hindi na mararamdaman ng mga ahensya yan. That's 200 billion pesos. So the good news is, Angelo, may pera. Pero yung attitude kasi at saka yung mindset, tingin ko, pirmi tayong naghahabol So we have to try to get ahead of this pandemic. It's difficult, but it's doable.
Ay, like for example, ano ito sinasabi niyong it's difficult but doable? Well, katulad nung contact tracing, Aha. there's 1,001 ways na i-hire ulit yung contact tracers nung December para hindi sila natigil nitong January. Di ba? Etong app, di ba? Lahat naman yan science technology based eh. Hindi ba tayo pwede magkaroon ng isang app? Correct. Alam mo yung mga nag-abroad ngayon na Angelo, kumukuha sila sa Bureau of Quarantine ng yellow card para nandun nakalagay yung bakuna mo. So pumunta ka ng Baguio, let's say November, December, napakaganda. Pero ang haba ng pila nung pag-check nung bakuna mo kasi bawat city iba po yung card. Correct. So that's what I'm saying. These are all difficult things to do. Pero kayang gawin kung tututukan na talaga. So nangangamba ako na habang palapit tayo sa eleksyon, ang focus will be sa election, hindi dun sa COVID-19. Oo. So, kasi kung ngayon pa lang January, yun na nakikita natin na parang, so katulad ngayon, walang lockdown pero maraming negosyong sarado kasi maraming infected or may sakit or may symptoms. So ngayon pa lang pwede ka na magbigay ng ayuda. At as I said, nandyan ang pera, daan bilyon ang nandyan sa budget. So that's what I meant by being proactive. Unahan natin yung mga pangyayari, di ba? May pera pala, nasaan kaya yun? Well, for example, no, sa TUPAD, sa DOLE, no, it was increased by 7.4 billion. So it's now 26.5 billion. Doon po sa dating tinatawag na AIX, ngayon tinatawag Protective Services for Individuals and for Families in Difficult Situations, no? Dinagdagan ng 16 billion yan, 39.8 billion yan. So for example, doon sa mga lugar na tinamaan ng Odette, rather than pag-applyin mo na sila isa-isa, diba? Kausapin mo na yung LGU, Bayanihan One Style, diba? LGU na, lahat na ng pamilyang naapektuhan, bigyan mo na ng standard, whether that's 5,000, whether that's 1,000 per person o 10,000, ibigay mo na para matapos na, no? That's what I meant, Angelo, na hindi tayo naghahabol. Remember nung nagla-lockdown, para hindi ka lumabas. Pero dadating yung pera ng ayuda 1 week after the lockdown, so pinalabas mo rin lahat ng tao para kunin yung ayuda nila. Kung mag-house to house ka ngayon at bibigyan mo ng QR code yung mga pamilya, ibigay mo yung national ID, lagyan mo ng digital wallet yan, whether PayMaya, whatever, hindi mo na papipilahin ng tao, isend mo na lang. Yun na lang bibigyan mo o papipilahin o pupuntahan sa bahay, yung walang cellphone. Karamihan naman may cellphone na, di ba? So, napakaraming pwedeng gawin, Angelo. Kaya lang nga, I think the mindset is, matatapos na rin naman tong COVID. Dapat ang mindset natin is, we have to live with this COVID. This can be one day, this can be 10 years, di ba? Oo, pero hindi ko lang maintindihan. Saan ka lang science hinugot yung wala ng COVID sa 2022? Anyway, teka muna, samantalahin ko rin yung pagkakataon, Speaker. May problema ngayon ho ang mga negosyante dahil ito namang Philippine Ports Authority, itinaas naman yun kanilang taripa. Mantakin ho ninyo sa Puerto Princesa, Palawan, for example, kausap natin si RG Lim kanina, yung dating Pangulo ng Philippine Chamber of Commerce and Industry sa Puerto Princesa. 700% ang itinaas ng taripa. Kung kailan may pandemya, katatapos nilang tamaan ni Odette, baka naman po pwede ito, ilabi din ninyo, Speaker. Thank you for that information at siguro doon ko talaga ilalabi din na yung pagiging active ng media, no? In fact, may press con ako dapat mamaya. Pero maraming mga media ang tinamaan din or may symptoms or mabagal lumabas yung test result, no? Kahit na may executive order tayo na ang DOH dapat binabantayan yung presyo ng mga test result, no? So, Angelo, ay tama yung sinabi mo. I mean, it's the worst time na magtaas ng taripa. And if you look at the US and Europe, once na nakakabawi na sila sa kanilang ekonomiya, inflation naman ang problema. Sobrang pagtaas. So right now, talagang maghigpit tayo ng sinturon yung gobyerno, pero wag tayong magtaas ng presyo. Lahat na tumataas gasolina, yung tinapay, tataas yan, di ba? Tapos kung magkakaroon ng face-to-face, sigurado kahit sa private schools, may mga fees yan dahil hindi naman kaya ng school on their self na ayusin yung ventilation, mag-provide ng alcohol and everything, di ba? So lahat yan dagdag gastos talaga. That's why nga, ang dapat style natin ngayon, Angelo, tayo nagpa-pump prime. Rather than kunan mo ng pera ang tao,
medyo maglabas ka muna ng maglabas. And that's what our neighbors did. Okay. Singapore, Japan, Korea, lahat yan nagbibigay ng ayuda sa kanilang mga mamayan para umikot yung pera sa ekonomiya nila. Speaker, maraming salamat for the opportunity na makasama namin kayo ngayon. Intayin ho namin yung magiging feedback nyo tungkol ho dito sa PPA. In the meantime, Angelo, ituloy mo naman yung iyong agham at saka science-based approach kasi medyo hindi naintindihan ng iba. Pero ito talaga kailangan natin ngayon. Facts, very clear facts, walang fake news, false news. Pero let's make it science-based. Magandang umaga. Salamat sa iyo. salamat po, Speaker. Maraming salamat. Si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid na DZRH sa interview kay Alan Peter Cayetano, ang anay senador kag kuan subong representative gikan sa Tagig Pateros, mga kaaksyon. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon naton na may tisi ko lang balang imo sining lawas ang vitamin C. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos-lano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang imo account, imo respond. Account kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning. Kung Bisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay sa balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang ato sining nga mga balita kay Aksyon Roger Gotib, Aksyon Nelson Patinio, kag Aksyon Arlo Ticar. Daligid lang ha, standbayan ay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief tea. Ayos, may lang pagpamati kay Cathy Vera, kay Patrick Makalipsay, no? Patrick Makalipsay sa GCT Glass Hardware. Dining GCT Glass Hardware ni Patrick. Sige, kay John Resisyo, may lang pagpamati, Pepper Parsley, Aksyon Rex, okay. Sige, Pepper Parsley, respetuhon, tanis lang kung nag-ano. Teresa Ferreira,
Thank you gid Teresa Ferreira. Dennis Richard Tibor Roma, salamat gid, no? Angela Liarte gayon dato. Almera Lima Lasarte, Iderica Ford sang OTTG, no? Sa kay Rochelle Folincio Susana sa Barangay Pandanon DSB, salamat gid madam. Si Teresa Ferreira ga patamyaw lang sa iya sining anak nga si Jomar sa Carmenville Hinigaran, no? And Dino Alik may lang pagpamati Bis John Pillones. Thank you gid Bis John Pillones. Mr. Milili Oligo, Romy Alconsa sang OTTJ, Romy Alconsa. Thank you gid Joshua Beya, no? Kay Jonathan Beya may lang pagpamati dira sa St. Peter Village sa Barangay Tangob. Kaginatamyaw ilang sang happy birthday. Birthday gali ni partner niya, sige ni Mrs. niya, no? Happy birthday, Mary Joy. Kagang panamyaw halin sa kay Jonathan B. Ayos, sige dali lang Jovi Monares, Jocelyn Libon Dispoho, Jocelyn Libon Dispoho, Imbong Jocampo, Mandayaw June. Okay, Gemela Magaluna Borneso, gamonitor sa Barangay Kaboga, si Gemela Magaluna Borneso. Elvera Hilogo, salamat gid, no? Thank you gid. And sino pa ni? Si GN Bansiloy. GN Bansiloy, Aksyon Rex magsakay seres ngitao naman vaccine card, watching from Tangob. Dapat gina may vaccination card. Ayos, sakay John Biatin. Advance happy birthday sa bayaw ko si Nilida Poras, si Balios sa Lunes. Okay, sige. Advance happy birthday. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon, programo dari sa Aksyon, si manager, supportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Everyone, ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Dito may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Dito may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sa nga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 9 ng aton oras
Dalas na suntanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pagkilala sa mga persona kag motibo sa pagpatay sa Aki Quadra Criminal Gang, nagapabilin sa gihapon nga blanco ang kapulisan pagtipon sang informasyon kag mga ebidensya nagapadayon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex, ara na, no? Ara na ang tunaw. Ayo di purma. Ang ginapabot mo Waay pa. Ha? Waay pa. Ano tabo? Ara nagli, arinaw. Arina, nag-text na. Na, ano ka mo nga? Sabi ko, ay pagid. Ara na, iti kinanglano na. Ay, kabay pa. Kabay pang ara na. Birnes ka na, ang subong, no? Gani, tipo Sabado. Sabado na, boss, pagka dason, Domingo. Oo. Wow, Lunes naman dayon ba? Ayo di purma. Ay, oo, gid. Lawig pa rin nga taklaronta. Lawig pa, no? Oo, Sa... Tapos nga Patuloy pa lang ta subong. Tapos nga maabot ni subong. Oo. Daso si Manang ang nga naman. Doa mo, mo gid. Oo, mo ang life, Importante nga buhi ta kag mayong lawas. Muna dang tirada, Aksyon Rex. Oo. Mga kayuhan niya ka amat-amat na iatubot. Partito da, be? Partito da. Ara na gani. Ara na? Ato na to gani mo. Ato na tong party mo. I-chat ko kay Dayan niya. Ara na gani. Kay parang magsiling sa nga, okay. Sige. I-chat sa. Ara na. I-chat ko na. Balasang. Chat mo na? Oo, na-chat ko na sa. Ate, basahan niya na. Nabasahan niya na? Basahan niya na naguro kaya. Request piyak niya. Ayo di purma. Hindi mo. Nabasa mag-chat ka na siya. Dugay maripari si Day Marnie. Ate, okay. Matik na. Ikaw pa yung na yawan na sa ganit kapila to. Si SM lang ning makapalarga mo. Di bisan mo lapar. Si Inday Marnie. Si Inday Marnie. Kag si Inday Marcie. Ate, kay Miles, steady lang ta si Miles Anay. Oo, nakuha mo na to, haw? Okay na to yan. Ayo di purma. Sabi ko, wala mo magpakain. Dubling kurwaon mo subong. Okay na to yan. Okay na to. Naubos na gani. Naubos na tulon. Tabakunawa. Amo na. Silap na. Amo na life yan. Dapat sundon ta, no? Sundon ta na ang mga patakaran. Oo. Alert level 3 mo. Alert level 3. Sundon ta lang ang sitwasyon mo. Kag patakaran. Ano ang tirada da? Si Pepper Parsley kag si Alin Louie Mutia doon naka-insindi gido. Sila? Linya. Ito ginabasa. Text na. Ginabasa ko naman nila mo. Oo, gani. Ano, tiyara na nag-text siya sa? Ara na, na-text ko na kay Marnie, gani. Gani, ti pro feedback yan, no? Okay na, gani. Ang problema, kay wala pa ka-text back. Ayun, di purma. Sabi ko, okay na ka nag-text back. Sabi ko, okay na, text back yan, okay na. Ara na, dugay Si John Mill, may lang ang pagpamati da. Ara sa. Sa Mansilinga na. Si Lunila Tarosan. Damo sila katama. Damo na. Thank you, gid Sila ka sa ilo? Why na? Ate, good. Sa ilo sila, patay Ayun, di purma. Patay huya. Huwag ka pala, ang numero? Why Agod, gasaka lang. Gasaka. Ang importante, gasaka lang. Ang numero, huwag ka panaog. Kay na, dutay. Damo 50, sobra. Subong 44 pag ito. Tira na. Oo. Amo na ginaulat Ang ano? Ang panaog nila. Hindi amo. Amo na. Ang resulta. Ay, sumerta lang niya. Asumerta lang ni. Ate ka ni balik-balik mo sila. Si Madam Georgia, uling daw hapuon man ko kadlaw ba? Si Madam Georgia? Madam Georgia. Hindi sa Jordan, Groy. Hindi Awa?
Ang member bla sang kwan, sang EFC bla. Gali? Oh. Okay. Si Madam Georgia, ang may kalanaan dablas Golden Field. Ay, may harap na sa? Inang tubang dablang permi mo ginapitan kung gabi bla. Ka na Shirley? Amo na dabla dampi mo, basta na nasang ilira. Ang may, ano na da gani? Ang may Buligya manok da, kag kansi house? Daw, amo na bla mo. Kadalan da? Ay, gali. Amo na Madam Georgia, no? Pagsiling ka ho, kaya pitan ka namon dayon. Kinamin na tayo kay Nanay Shirley mong. Basi kaya man ang iya Buligyaan, guro sa piyak pagiguro niya. Ang buta, hindi ko galing ka. Kung basta daw, dra na damo. Madam Georgia, bites na ka-exercise ko, namugin man ang ginatumot namon. Okay. Ay, birahaw naman ako sa gabi, no? Ayo di purma. Ay, may naman kakuha kami ni Karono, Ay, birahaw naman na, hindi niya utang, cash na yan. Magkaon na si Riz Canto, way nag-utang niya. Pero utang niya, Way na yan, Madam Georgian. Agawin, tis mag-off, no? Para nga mabalaan, ta kung daw imo, gima na da. Ito ka namin, gima na da isang nang krana. Ito ka sa buruso. Basta daw, feedback ko daw siya na damo. Gali ka. Sana dati, sige. Panata na karon. Kay, namin ito da, kay kumamuna, ito amo naman na niya man, Ayo di purma. Na-serve sa isa ka serve, pamanan isa ka serve daw, okay man. Pamanan da, mga utok-utok ko di, Amo na nagtirata mo. Madam Georgia, agaw kay aksyon ulat man ko. Kung mo na ko sa gabi, masarakay kami na si mo. Basi na inom lang ng iya, baligyaan. Basi ari sa piyak, basta pa na may Shirley. Muna da. Kana na Shirley na da ng may kanse. The best na ng ilang luto da, mga inasal. Ay, kampiyon na da. Pili ka lang da, Aksyon Rex, no? Daw perte ka na nam. Ayo di purma. Tapos makaon na yung mga kalot-kalot sa tingko, yung mga tangko. Okay, ate. Sa kadugo mo? Ate, subong, way pagid. Daw, anom nakadlaw nakaligad ni nga na sa puwaning bangkay sang grupo sang Aki Quadra Criminal Gang daw hasta subong blanco pagyapon. Ang ato sining kapulisan sa pagusisa sang sining kaso, especialmente ang pag-identify sang grupo nga mo ang naghimo sang krimen sa pagpamatay sining mga grupo man sang Aki Quadra Criminal Gang. Ang motibo ti daw hindi pagid nila sa daw ma-establish suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pero siling ni Martir Aksyon Rex may mga aras na ginananta mga posible masarang nila nga maabutang sa anggulo sining kamatayon sang apat ka persona nga sanday John Del Caglionel Rapors, Rene Boy Dasilio kag ni kamatayon man ni Arnold Quadra alias Aki Quadra ginagabig gang leader nga may posibilidad basi kung may naigo man sila sadto nga naging biktima nila nga may kapasidad nga maghimo sa abong krimen sa ila. Kag isa ba sa lantaw diri nga posible sa lang nila nga ma-apply nga anggulo sa kaso amo nga basi may araman grupo nga iban nga nakaengkwentro ang ining grupo ni Aki Quadra kag rason ko nga natabo ang ining insidente. Pero nevertheless, ang kapulisan nato ara pagyapon sa stage sa pagtipon sang mga ebidensya kag nagatingwa sila nga makakuha sang testigo bisan paano action desk nga asarang nila maangot sa sining kamatayon sang mga biktima nga miyembro sang Aki Criminal Gang di sa syudad sang Bacolod. Most probably siguro basta may natandugan na silang pinatirahan nila. Amo mo na natanaw ta or basta sila malang ni siguro diniguay may mga na-receive man ta information na may mga grupo man sila nga naghalin na pala sa ila. And we heard, Colonel, kato may-ari pa sila kuno nga grupo nga nabilin sa Aki Quadra Criminal Gang sa Bacolod nga daw wala iya matakpan pa? Yes, narak pa sineri, pero may iba na identified naman na iba na takpan naman sa una, naglaya lang. But na-monitor naman sila natin. Pero hindi man sila reporsado i-compare sa buhay pa si Aki, no? Yes, oo. Daw amo mo lang itong nasubog-subog daw kadamo isang complainant, kadamo isang nabiktima nila. Anong possibility sir nga masoto ning kaso considering nga ang mga lugar nga ginhurugan bala why CCTV, why tao, tulom at the same time daw wala pinsa naka-identify sa itong mga grupo nga nag-igo man sila, Colonel?
Yes, so mo muna na panawagan sa aton station commanders to station 7, station 4. Kapag may mga witnesses na, feel free lang to approach or proceed to the nearest police station, no, kung may nakabitness ka mo sang insidente para masulbat tayo ng kaso. Aksyon next po sa palayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Puparo nagkasiling, mga kaksyon sa tiga mga bahin sa Pinas, laputon ka sa mga balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kantuan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadis City Kitanay, no? Ini may kang tanan sa witness sang shooting incident balatoho na dula sa area. Ay, muning masubo sining sitwasyon kay kinanglanon sa actually. Wala na to siya galing. Paano pa ni mapasakang kaso man? Hibalaon tabing report ni Aksyon Roger Gotib angot sini nga balita. Aksyon Roger, daligid lang. Standby. Aksyon Roger. Action Rex, wala na ang appearance sang maging witness kung tanay sa shooting incident sa bahin sang Villa Luisa, Barangay Luna. Natamo sa itong tinalikdan nga pasado alauna sang hapon, Enero 8, Sabado nga adlaw ang among shooting incident kaya nagresulta sa kamatayon ni Edgar de la Peña, 36 anyos, nga mugid ang una nga naigo sang paglutang gamit ang improvised gano konsulpak sang suspect nga si Joseph de la Cruz Santa Ana, legal sa Panginaron nga panayon karon nga ini siya ang nakapalagyo. Ang naging witness kung tani siniamo ang pilason nga si Ricky Inocencio, 43 anyos, nga sa diin suno sa report hindi naman siya interesado mag-file sa kaso, so nag-stand siya as witness para sa sining kaso nga ikapasaka batok sa suspect sa kamatayon iya ni Edgar de la Peña. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Hillian Dispe, wala pa nila ma-file ang kaso tugtog karon bangod kay wala na sa area ang ining kuntani mangin witness. Supposed to be nag-file na tani ang kaso. Unfortunately, ang isa ang atong witness naglagyo, nadula na sa area. Nakuha naman tani affidavit. Pero I don't know nga naglagyo, nahadlok siguro sa suspect. Then, ang ginahimo nato nangita kami isa ka witness kag na kuan sa affidavit agud matigayon ta nga ma-file ang kaso sa suspect. So bay ara na gid man nga witness pa gid nga nakuha pan sa pulisan ug galing kay wala pa ma-subscribe ang sini nga affidavit kag turo pa sa kay Police Lieutenant Hillian Dispe, Lieutenant Colonel Hillian Dispe nga ini nga kaso ang subject na gid for filing. Ang una nga ang report murder nga file nga kaso pero ang igapasaka nga kaso mo ang homicide kag wala na sa proceeded homicide bangod kay hindi na tuya interesado kag wala na sa area ining si Ricky Inocencio nga nag-stand as witness sa pilason man santong natabo ang pagpanglutang. Report gikan sa sunod sa Cadiz ug staton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ni Aksyon Robert Gutierrez report sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Roger Gotib. Standby na aksyon Nelson Patinio from Calatrava, no? Sa mga kaaksyon ta, life extension na vitamin D3 nagasuporta.
tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio First District tanay pa Calatrava kita ini may kang tanan sa liwat nga ginbuksan ang COVID facility sa Banwasang Calatrava matapos nga 16 ka individual nagpositibo sa COVID-19. Subo-subo maning balita ning kay Aksyon Nelson no? Kag sa taga Banwasang Calatrava. Kantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio gikan sa Banwasang Calatrava. Sa detalye Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, liwat nga ginabuksan ang COVID facility sa Banwasang Calatrava matapos nga may 16 ka mga individual ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nga ginsira ang pasilidad sa masobra 2 ka bulan sang tinalikdan nga tuig. Sa karon ang Banwasang Calatrava ang mayara sang 16 ka mga nagpositibo sa COVID-19, siyam diri ang lalaki kag 7 naman ang babayi. Kalakip man nga gina-quarantine ang isa ka nagabusong. Ang ginpaidalom sa napulo ka adlaw ang lunsay bakunado kag asymptomatic lamang tungod sa pagsaka sang COVID-19 sa Banwasang Calatrava. Ginapalayag ni Mayor Marilyn Era sa mga kapitan sa ginpatigayon nga Municipal Peace and Order Council meeting nga ila hibaluon ang mga sitio individual nga wala pa na bakunahan. Yari ang palayag ni Mayor Marilyn Era sa interview sa Aksyon Radio. Nag-auham ko sa mga barangay officials address to the punong barangay nga sila mismo may mangita o vaccines nga sa ilang mga sityos nga diin ilahang area of responsibility sila ang tingog ni Mayor Marilyn Era sa interview sa Aksyon Radio. Kaaksyon nyo, gikan diri sa Banwasang Calatrava. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Isunod tag gilayon ang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa Banwasang Ibi Magalona. Unvaccinated kag not fully vaccinated dapat makabaton sang bulig halin sa gobyerno suno sa Municipal Social Welfare and Development sa Banwasang Ibi Magalona. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, bangod sa pagpursige sa Municipal Social Welfare Development Office pinaagi sa pagpanguna ni Mrs. Helen Contelio, ang MSWD officer sang IB Magalona, ang tanan nga mga pumuluyo dapat makabaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Pero suno sa kay Contelio nga ang hindi fully vaccinated kag ang unvaccinated nga mga persona ginakinahanglan nga magpaidalom ini sa ginatawag nga antigen test para malikawan ang paglaptas sang COVID-19 diri sa Banwasang Ibi Magalona. Ginpahayag padugang ni Mrs. Contillo nga kahapon ginhimo ang nasambit nga tikang diin kapin sa 14 tanan ka mga persona ang nagpositibo sa COVID-19 pinaagi sa antigen test nga nadiskubrihan sang Municipal Health Office sang amuman nga Banwa. Dugang pa sini Aksyon Rex nga apisar sa gihapon o kung apisar sini sa gihapon padayon sila nga magahatag sang bulig sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan sang ayuda nagikan sa gobyerno diin ang halos nga mga benepisyaryo sini Aksyon Rex mga biktima sang bagyong Odette. Nagikan sa Banwasang Ibi Magalona, this is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Arlo Ticar, balita gikan sa Banwasang Ibi Magalona. Sa mga kaaksyon ta constipation ang problema ninyo balukang constipation amo siyang Iloilo isang mga
diseases mga kaaksyon. No? Ginatugyan ko sa inyo Evergreen Herbal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Good day everyone! Ako balik si Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Defensor. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang serbisyo.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, kita-kits na lang kita buwas diri sa inyo sining nga palatuntunan sa aksyon BBB, mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining nga pagkigupod. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dirigid lamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sogaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kinisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.